Kinahanglan natagan atensyon sa otoridad ang mga kaso sang bullying sunod sa isa ka ginikanan sang estudyante nga nag-eskwela sa syudad sa Iloilo. Kasunod ini sa naging shooting incident man sa Tacloban City kung sa diin patay ang apat ka mga estudyante sa pagpanglutang sang duwa ka mga menor de edad nga suspect nga nag-eskwela man sa among eskwelahan. Sa interview sang Bombo Radio kay Elias Pia, isa ka Iloy, iyagin pahayag nga nagasugod ang gamo sa kabataan kung mayara sang bully o kung nagapang-away sa sulod ng classroom, ilabi nang apektado man ang ibang mga estudyante kung nagkakatabo ang kaangay nga mga senaryo. Sunuman sa iya, nagadugang man ang gamo kung magbalos na ang biktima sang bullying nga ginatunaan naman sang mas dako nga inaway. Sila sa bully. Ang naisip kong kisa, nagabully, ang ginabully man yung mga bata. Kung kisa, gusto na ang mga kabataan, nagabalos bala. Nag-take offense. So muna nga naisa man ka rason nga, nag-irritable yung mga kabataan. Kaya ginabully sila sa school mo. Gusto nabalos sila. Puro, mga insekto ang eskwelahan sa bullying. Kung manami lang sa sulod ka eskwelahan, white bully, so ang may peace of mind ng kabataan, hindi stress. Kung hindi siya mag-take revenge sa mga estudyante. Nabarian si alias Pia, isa ka Iloy sang estudyante.